Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Si Palay hinubaan kag kandunin na lang ang mga LGU nga wala pa sa power supply sa sewer. 14 billion pesos gabalor sa shabu nga gikan sa San Carlos City nakuha sa mga pulis sa Dumaguete. Mga reservation kag booking sa mga bukal gin-cancel anay bangod sa pagkaratumba sang mga puno. Sa Talisay City, supervisor sa poultry farm patay sa babunggo ang iyang motor sa auto. Kag sa Good Vibes, napulo ka tuig nga bata nga nagalibod, nagabaton sa buligikan sa iyang mga customer. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, hangin amihan kag shear line na nagatuga sa malaka-laka nga pag-ulan sa probinsya lagip na sa Bacolod City nga mahimo magalawig tubtub sa masunod nga sinemana. Naghatag sang duga nga kabudlayan ang pagtupa sang malaka-laka nga pag-ulan sa mga Negrense nga karon amat-amat nga nagapatukod kag nagakaayos ang ila nga puluyan nga nagkalaguba epekto sang Bagyo Odette sa nagligad nga semana. Suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office, sarang maglawig pa ang maulan nga panahon tubtub sa madason nga sinemana, tugas ang amihan kag shear line. Bisan wala man ginapaabot ang pagbaha, magapabilin nga gihapon nakaalerto ang katapos ang DRRMO. Kabahin diri mga emergency response teams nga magabantay ilabi na sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Ginapaandaman man ang mga pumuluyo sa mga coastal barangays pati na ang magagmay nga mananagat nga mag-ulo aligmat sa ila pagpalawod bangod man sang posible pagluntad sang surge dala sang hangin amihan. Nakata ko na share line ko ang sa mabaw sa may north nangyari sa China, nag-snow cap. Kaya tungkol sa hangin, sa pataog dito sa Trisaton sa Asia, sa aton sa Philippines. So, para sa tumay ka, kahit nagaging ito hangin nga cold gahan. So, kapag sa precipitation, lugangat naging limited kapit lang sa pamaw sa Luzon. So, usually ako na naitik ka na sa share line sa Trisaton. Sa number 9, mga bookings and reservation sa Mabukal Resort and Wildlife Sanctuary ang temporaryo nga gin-cancel. Sa page sa Mabukal Resort and Wildlife Sanctuary, ang tikang ang tugas ang halit nga natuga ni Bagyo Odette sa lugar. Gin-cancel ang 79 ka mga bookings sumarin December 16 tubtub 31 sunod sa kay Cheryl Dicena ang OIC sang Mambukal. Ginapatuman sa karon ang pagpanilo lakip na ang pagpangkaayo sa mga nagkalaguba sa sanctuary. Nagahinyo man sang pasaylo ang resort sa inconvenience. Magapahibalo ang resort kung saan uliwat ini magabukas. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson na apektuhan man ang soft opening sang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Ginalauman niya nga liwat ini mag-operate sa masunod nga semana. We will have to clear it up first before we resume our soft opening. I was hoping sana after this week, we will just it will depend on how soon we can clear the area. Sa number 8, Vice Mayor Elcid Familiaran luyag nga makabalik na ang face-to-face sa session sa konseho. Pero siya may pagkabalaka sa nagasaka nga kaso sa COVID-19. Sa nagligad nga semana, yara lang sa single digit ang COVID-19 cases sa Bacolod. Bangod ginpahalugan naman ang mga restrictions ng syudad sa idalom sa Alert Level 2 status. Luyag man kuntani ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga makabalik na sa face-to-face session ang katapos ang sangguniang panlungsod sa madason nga tuig. Pero naalarma siya bangod naglabot na sa 16 ang new COVID-19 cases. Gani pangabay niya sa mga kabarangay
kabudayan nga kuntani pabaskugon pa ang monitoring agud strikto nga mapatuman ang minimum health protocol. Ilabi na nga daw hindi man mapaiway ang mga pagtililipon karon nga nagahilapit ang pagsug-alaw sa bag-ong tuig. For me, this is very alarming. Anytime kasi mag-spike, because yung content ng tao, nag-relax, nag-social distancing, wala na. So, I suggest for me na nandun ka parang gadgets, ba? Ang mga task forces nandun naging organized na mag-define sa atong constituent, siguro maybe ipalit na. Sa number 7, %60.37% sang 1.8 million nga target pabakunahan sa Negros Occidental ang nakabato na sang at least 1 dose ng bakuna. Naigo man ang probinsya ni Baguio Odette nga nag-apekto man sa vaccination program ilabi na sa sur nga bahin sa Negros Occidental. Nagapati si Dr. Ernel Tumimbang nga sa gihapon malapot sa Negros Occidental ang target sini nga herd immunity. May 713,829 pa ang wala nadadapatan sang bisan isa ka dose ang COVID-19 vaccine base sa pinakaulihing accomplishment report sang Negros Occidental. Damlag pa ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga sa Pebrero ang target date. Sunod sa kay Tumimbang, kung tayo yun man lang kag wala sang may matabo liwat kasubong sang Baguio Odette, malambot ang target. Importante man nga ma-step up ang bakuna, ilabi na nga may mga pungsod nga kaangay sang Estados Unidos kag Europa nga liwat nagtimbuok ang kaso. Mahimo nga sa hindi madugay, matabo man ini sa Asian countries, rason nga importante may proteksyon. Before is 50% lang by December. But so far we have achieved 60.37% na target na we fall short sa mga 9 point something percent to get to the 70% of target that the region is setting some target for herd immunity. Pero so yeah, ma-achieve natin ng 70% ng herd immunity by February. Are you optimistic on it? I'll tell you by January maabot na. Yeah. Basta way lang sa vlog. Sa number 6 sa Talisay City Poultry Farm, supervisor ang patay matapos makabunggo sa auto. Patay ang 24 anyos nga si Marca Joshua Mendez nga supervisor sa isa ka poultry farm matapos makabunggo sa auto ang iya sini ginadala nga motorsiklo kahapon sa Bacolod Silay Airport Access Road sa bahin sang Talisay. Sunod sa traffic investigator nga si Police Master Sergeant J. De La Cruz, ginaalagar sang driver sang auto nga nag-overtake ang motorsiklo ni Mendez sa iya ginasundan kag nag-agaw sa lane sang auto amo kun nga nag-head-on collision sila. Gindala pa sa ospital si Mendez pero ini ang gindeklarar man nga dead on arrival. Gindetain man sa Talisay PNP ang driver sang auto. Sa number 5, 14 million pesos nga balor sa suspected shabu nga gikan sa San Carlos City nakuha sa bypass operation nga gipatigayon sa isa ka patio sa Dumaguete City. Arestado ang 47 anyos nga si Ruel Miramble matapos makuhaan sa 2 ka kilo ng suspected shabu sa bypass operation sa sulod sa public cemetery sa Barangay Bagakay sa siyudad sang Dumaguete. Sunod sa hepe sa Dumaguete PNP nga si Police Lieutenant Colonel Joson Paraliag, ginabulubanta nga nagabalor sa 14 milyones pesos ang nakuha ang illegal nga droga sa sospek nga isa ka courier. Dugang pa ni Paralyag, ginpahayag ng sospek nga iya nakuha ang supply sa illegal nga droga sa San Carlos City. Kag ila pag ginahibalo kun bala ini siya ang miyembro sa isa ka drug group. Detained siya sa karon sa Dumaguete PNP.
Sa number 4, active COVID-19 cases sa Negros Oriental, 57 na lang. Sunod-sunod na ang pagpanaog sa COVID-19 cases sa Negros Oriental nga karon double digit na lang ang active cases. Duha ka bulan lang ang nagligad, yara pa sa masobra 3,000 ang active cases sa Negros Oriental. Pero bangod sa padayon nga vaccinations tagsa ka mga LGU, 57 ang active cases karon sa bug-os nga probinsya. Sa datos ng Provincial IATF, 7 ka kaso ang nagdugang sa Negros Oriental humalin sa Disyembre 25 tubto 27. Masobra 85% naman karon sa target population sa probinsya ang nabakunahan na. Pero bisan pa nagapanaog na ang kaso, ginpahayag naman sang IATF nga hindi sa gihapon magkumpiyansa ilabi na karon nga holiday season kag kinahanglan nga i-practice sa gihapon ang minimum health protocol. Sa number 3, mga manog baligya sang utan sa Bacolod City nagapangayo sa karon sa exemption para sa ginapatuman nga price freeze sa mga basic commodities. Nalakip ang mga utan kag kararuton sa mga basic commodities nga hugot nga ginabantayan sang Local Price Monitoring Council kadungan sang ginapatuman nga price freeze sa idalom sa state of calamity. Pero sunod sa kay Ernie Pineda, pamuno sa Price Monitoring Unit, nag-ayo ang grupo sa mga vegetable vendors sa mga merkado sa syudad nga kung tani ma-exempt sila sa price ceiling. Ini bangod magluwas nga perishable ang mga utan kag kararuton, nagabase man ang presyo sang ila produkto sa supply nga nagalapot sa merkado. Panugyan sang council sa mga vegetable vendors nga mag-submit sang request sa Department of Agriculture nga amo ang magahatag sang desisyon depende sa mga justification sang mga manugbaligya. Sa number 2, nagsugod na abot ang bulig para sa Negros Occidental may kantanan sa halit nga nagtuga sang Bagyo Odette. 131 million pesos sinigid lamang ang na-download sa Negros Occidental. Suno kay Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson, nabato na sang probinsya ang 90 milyones pesos gikan sa National Housing Authority nga para sa mga nagguban sang balay sang mag-igo si Bagyo Odette. Suno kay Governor Lacson, kinahanglan ng isa ka Memorandum of Agreement para diri nga dapat manaprubahan anay sang sangguniang panlalawigan para mahatagan sang authority ang paglagda sini. Sa December 27 nga report sang Provincial Disaster Management Program Division, 65,871 ang totally destroyed houses kag 190,868 naman ang partially damaged nga mga puluyan. May na-download man sa probinsya gikan sa Bureau of Treasury nga 41 million pesos. Wala pa man sang guidelines pero suno kay Lacson, iniyang mahimo bulig man para sa Bagyo Odette. Ang iban nga mga local government units suno sa iya nakabaton man sang notice gikan sa Bureau of Treasury nga may na-download nga kantidad sa ilang nga mga account. Assistance are coming in now, no? In fact, today, NHA will be here to turn over, and it has already been downloaded to the province, 90 million pesos. Okay. But we would have to wait for the MOA, which, of course, would need clearance from the Sangguniang Panlalawigan authorizing to sign the MOA. And then we've also been receiving some money, no? On the part of the province, we have received 41 million from the Bureau of Treasury. Okay. But we are awaiting the guidelines. Hindi pa clear on how we can use this money. But I think this is still part of the assistance, no, to address the damage of Typhoon Odette. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
Ang sipalay hinubaan kag kandunin na lang sa karon ang mga LGU sa Negros Occidental nga wala pa matagaan sang power supply. Samtang ang iba naman nga LGU ang partially energized na. Luseco nagapasalamat sa mga electric cooperatives gikan sa iban nga mga probinsya pati na sa mga LGU kag mga pribadong individual nga nagabulig sa ila. Yaring report. Ang ini nga video kuha samtang ginapatindog ang ini nga 69 kV line sa binalbagan sa mga linemen sang Negros Occidental Electric Cooperative. Nag-double time kung nagabinuligay ang tanan para matagaan sang power supply ang mga LGU sa Southern Negros. Kagabi, tigayon na nga natagaan sang power supply ang Himamaylan City pero sa mga importante nga bahin lang anay sang syudad. Apuman sa iban pagig mga LGU nga malubha nga naigo sa Bagyo Odette. Sunod sa Communications and Customer Service Manager sa Luseco nga si Jocelyn Garcia, ang sipalay hinubaan kag kantunin na lang ang wala pagid malapot sang supply sang kuryente pero nagapadayon ang trabaho sa mga linemen. Ang ini nga mga litrato kuha sang barangay Kanturay sa sipalay, wala man nagauntat ang obrahanay didto. Ang sipalay ang isa sa mga natam-an sang pag-igo sang bagyo, tuman kadamo sa mga poste nga nagkalatumba. Actually, may team na to dito sa Sipalay nga nag-augment kay kagapo nag-abot ang another team from Electric 2 and from Akelco, Aklan Electric Cooperative. Excited man lang mga tao makita ang ara nagapalapit na sa ilang, kita nila ang may crew nga nag-obra sa linya nila. Ang iba niya mga LGU sa sur hindi pa man fully energized pero ginatingwaan na nga malapot ang mga pamalay. Ginaprioridad anay ang mga munisipyo, ospital, merkado kag iban pagid nga mga matawo nga lugar. Ginakalipay sa Luseco nga kadamo sa mga electric cooperatives nga nagpadala sang personnel kag equipment sa Negros Occidental. Nagbulig man sa clearing operation ng mga LGU kag subong pati pribado nga mga individual nagahimo man sa tikang nga mabuligan ang mga linemen. Ang sa mga kunara sila sa area, ginapapanyagahan sila, ginadulungan sila mga pagkaon, sila tubig. Actually, may aral sa highway nga nag-aobra kuno, gintagaan sila tubig pagkag mga pagkaon. Tapos naman po, sino ko gani ma'am? Sige na nga, tagi masing. Hindi pa makasiling ang Luseco kung saan ugid ma-fully restore ang power supply sa nasakupan nila nga mga LGU. Pero sa nagakatabo sa karon nga nagabinuligay ang tanan, makasiling sila nga mas nagadasig pagid ang ilang nga trabaho. Sa Good Vibes, ginasiling nila nga may mga persona ka nga makilala o kung masugatan sa dalan nga magahatag sa imo sang inspirasyon o kun leksyon sa kabuhi. Parehos na lamang sang istorya sang isa ka napulo ka tuig nga bata nga nagalibod sang pagkaon. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Sobaldo. Nagatalithi pero ang ini nga bata nagaguyod sang stroller nga may mga burutangan sa pagkaon. Nagapanuktok sa mga sanakyan nga nagaparking sa higad sang dalan. Ano na? Saging, manis, Taga din ka pa? lubyas, tangkungan, Sinapod mo? kulang. Tis mama mo din niya. Gabantay sa mangod mo nga gamay. Sir, biyas pa na alin? Oo. Siya si Alejandro Martir Jr. kung toto, 10 years old. Tinanok naman ni, saging kag itlog ang iya ginalibod. Iya ini ginakompara sa ilapyak balay sa Hervias 2. Aton din pakyaw ang iya baligya para madudong pauli kag makita ang sitwasyon sa iya nga pamilya. Istorya niya, lasay sang aga siya nagasugod sa paglibod sa may Capitol Shopping Center. Kag kung kwis lasay naman siya sang gabi nagapauli. Mga alas 6, o diba, Anong oras ka gagawa sa balay? mga alas 6. Sa nga? Oo. Tapos ano sa puli alas 6 man? Oo. Dulom na? Grabe ba? Di paano ka magbudjol? Nang napulang. Ang unod siyang iya nga bag, ang ini nga kanon sang plastik, nagabakalan siya sang sudan. Nang nagtig-anas, alay daw, manggatag sa mga bugas. May hatagwan bugas. Oo. Tapos magabakal sa suduan kung di inda. Oo. Hindi ka kapanyaga na, di mo kanon. May kilala ko sa may kabaligi hotdog. Dito ka nananad ka man lang to nga, dito ka perme. Okay, gabakal mo, pero may si hotdog mo. Mga 3 na siya katuig nga nagalibod. Ang iya magulang nga 11 anyos, nagalibod man. Samtang nagabiyahe, iya gin istorya nga ang iya stroller nga ginagamit kag ang iya sini nga mga boxes ang hatag man sa iya sang iya nga customer. Siya mo nagatag sa balunan na blow. Di mo sa nang ginabutang maligya mo. Nangaraw sa basket na ginano ko Ang lang. green? Oo, kag ginasapit sa ako nga, kag ginabit-bit kong plastic. Christmas Day, naglibod siya sa gihapon. December 31, plano niya nga maglibod pero half day lang.
Nalabot namon ang ilang lugar sa Purok Tangkungan sa Hervias 2 sa Barangay Villamonte. Kilala si Toto sa ilang lugar kay mapisan siya nga bata. Ini ang ila nga balay. Pag-abot namon, nakibot si mama niya kay temprano pa siya nakabalik. Nalabihan ko siya, ma'am, sa dalan. Hello, ito siya kay ulan. Si mama niya, nagabaligya man sa pagkaon og soft drink sa guwasang USLS Gate 1. May ginabantayan pa siyang isa ka tuig nga bata. Si papa niya may tubig sa baga, hindi makapamugat. Subong, wala gid po ga, ano kaya kung may gamay ko mo. May baby ka. Tiga inula ko. Ano, siya nagpilit siya, mahala, ikaw wala ako, bibod ko. Na, Kaya, ikaw yung sir, kamusta? masakit na sa sir mo. Dali di sir. Kaya siya ubra. Ano suna obra mo sir? Sa shop. Sa sulod balay, may groceries. Hatag man sa customer ni Toto nga hindi niya kilala. Ang ham nga para sa abyan, ginhatag na ng anay sa kay Toto. Gindulong na ko ni Toto pagwa sa ilang lugar kag nagpasalamat. Tubtub sa New Year, magapahuway sa anay kuno sa paglibod. Barb, sa edad ka 10 years old, syempre sino wala nga hindi do ka masubo man ang tawon nga sa dalan sa mo pa ni tiyempo paulanon, pero at I think do wala man siya sang do iya nga gusto nga mabuligan ang iya nga parents sa sitwasyon nila. Sa iya guruming partming no, ang perseverance bala, I mean, you know, sa amo ng edad nga nagahampang ka nang nakita yaman gurong kinanglan gid buligan iya nga pamilya sa hambal mo ga maulanon nga panahon, still gin-sustain niya kag gitinghoan nga makabaligya. Kag sa piyak sa sitwasyon baka positive nga bata. Go lang ng go kasi gilang siya from 6 AM to 6 PM galibot siya pagkaon. Wala guro reklamo ron. Bay patani tanan. Kag apay ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.